sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. This Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga, karong adlaw Sabado, Pitsa 4 na, bulan sang Setyembre, tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Sila sa nga nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa ngaton mga balita lokal, 3 nagapabulang na dakpan, isa nakuan armas sa banwasang Calatrava. Mga balita naton sa Bacolod City Hall, patay nga nasapuan sa isa ka beach sa barangay Punta Taytay, wala sang foul play, suno sa hipes sang Police Station 9. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Giningyo ni Presidente Rodrigo Duterte sa Commission on Audit nga i-audit ang pondo sang Philippine Red Cross nga ginapamunuan ni Senador Richard Gordon. Suno sa Presidente, inibangod ginahimo nga gatasan ni Gordon ang pondo sang Red Cross para may kuhaan pondo sa iya kandidatura sa eleksyon. Suno pa sa Presidente, isa sa pinakabaho kag pinakadako nga sala ginhimo ni Gordon amo ang ipauntat ang pagpatigayon sang COVID test bangod wala gilayon makabayad ang PhilHealth. Pagalantawon man sang Presidente, ang record ni Gordon kung hindi imbulbado ini sa malversation of funds. Siling hindi na pagsapakon ang kuwa, tinga nga ginbanduan man niya, nga ipaimbestigar si Gordon. Dahil hindi ko kaintindi karon sa ginapangambal, no? Ni Presidente Rodrigo Duterte. Daw, kung si Senador Ping Lacson pa, daw, panic mood ang Malacanang. Nga man, anong natabo? Kaya ang programa, isa sang pinaka-programa sa Presidente, untaton ang korupsyon. Amo kung tani ini, ang nagakabagay nga tion nga ipakita sang Presidente nga ini siya sincero sa iya programa nga untaton ang korupsyon. Kung may investigasyon sa mga sanga sang gobyerno, dapat ilargada ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung wala man lang siya ginatago nga kung ano nga baho, larga. Obligasyon ni nasang Commission on Audit nga ang tanan nga ahensya sa gobyerno, dapat nga panilagan mo, pamangkuton mo siya, di nagkadto ang bilyon-bilyon na kwarta sa tao. Yan niya trabaho, independensya ini siya, nga klase ahensya sa gobyerno, independent ni siya, nga hindi dapat intrahan sang anuman nga sanga sa gobyerno. Judiciary ka man, lehislatibo ka man, hindi dapat intrahan ang obra sa COA. Tiaryo, sila niya hindi pagsapakon ng kuwa. Ari naman, nagmando man sa kuwa nga i-audit si Senador Richard Gordon, diyan gina matuod siya ni man. Lain karon, lain buwas. Daw hindi ko maintindihan nga ang nag-aamo ni subong ang pungsod Pilipinas. Gulpi lang nagrinaguak ang korupsyon sa bilog nga ahensya sang gobyerno sang pungsod Pilipinas. Hindi na maintindihan kundi na matuo dire, kundi ng gusto.
daw ga pinagusto lang sila sang lastra sang kwarta sang tao. Alokahan ka bilyon gakadto lang sa pipila ka mga personalidad nga hindi mga nikilala kay kumo malapit kag abyan lang sa Malacañang tugyanan mo ya sang bilyon daw ang nagakatabo subong daw dapat nagidman panilagan sang tao. Ato na kwarta mong inyo kwarta ina. Kung may korupsyon kag ginalasta kag ginasulod sa bulsa, inyo ina kwarta. Nga ginatipod sang gobyerno kakutani, ibo-bo sa infrastructure, ibo-bo sa kayuhan sang pumuluyo, kag hindi pag ibo-bo sa alkansiya sang pila ka mga individual nga maluegon lang magkuot sa kabansang gobyerno bangod malapit sila sa luwag. Di mabudlay? Dapat ni, kung ako si Presidente Rodrigo Duterte, ikasaya ni, tuduin nyo na, imbestigar. Magwa lang galing na kamatuuran, kung may korupsyon, kay amo ng imo programa, hala, pangsipaa sa pwesto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 4:06 morning na sa bilog gadak Banwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Madmad na kamo, Sabado subong kadasig, no? Pitsa 4 na, 112 kadlaw na lang ang nabilin. Oy, Merry Christmas na. 119 días na lang ang nabilin. Saylo na kita sa tuig 2022. Kamusta ang syudad sang Bacolod? Kamusta ang palibot? Kamusta na mga merkado? Kamusta nagapanguna nga mga balita, sitwasyon sa Dakbanwa sang Bacolod? Balita sa Patol. Aber, updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalaga nga mga tagpalamati, good morning. Matugnaw nga kaagahon, Action Fred, ang dupoy sang hangin. So, mabatsagan mo na Maninoy, amat-amat na siya Maninoy preparar. No? Kung sa bagay, may nasubong kayo nagkambyo ng panahon, ang ihado na nagapaskwa sa Maninoy. Ay, gani man. Amo na nga amat-amat na ko preparar. Para kit paano basi magsulian pa yan si Maninoy, makadumdum ka ihado. Akalain, siya unang tsimpo pa na eh. Oo, gani man. Muna sa Action na Fred, no? But anyway, kung maghahangla kita sa aton siling kalangitan, mayad ang tiyempo kabay nga magpadayon ang maayong tiyempo subong nga kagawon Action Fred kay damo sa mga bituon. Wala kita sa may nakitaan magalong tiyempo o kung lugar. Pero kung lang taon-taon ato sinikalangitan Action Fred, masyado ka sanag ang mga bituon kitaon ang aton sininga ang harimbulan on the crescent moon, no? Namin siya lantawan kay naka-crescent moon siya Action Fred. So sa aton sininga mga kauturan ang Laragway karon sa siyudad sa Bacolod, partikular ko sa mga dalanon ang paghahambalan masyado gidya ka tawhay pipila ka mga salakyan di pasahe gid lamang ang nagabiyahe sa karon. And even ang aton sining mga tricycles nagahulat man sang mga pasahero ang iban Action Fred sa may bangga sang Alisbo, ang iban sa merkado, ang iban nagabiyahe man pero temprano pa Action Fred. May mga pasahero going man sa tagsa ka mga merkado subong nga kaagahon. Ang pilaman ka mga kauturan naton, especially ang mga taxi drivers ang ara sa panghigaron sa sininga tinion. So kung lantaon ta Action Fred, hindi sila gahulat man sang mga pasahero partikular, gahulat sila sa may tubang mismo sang ER, ang iban mismo sa tubang man sang regional hospital waiting sa mga pasahero na may makasakay magapadulong sa sitag sa mga lugar, especially kung layo ti temprano sakay na sila sa taxi going man sa area sang Sambok kag iban pa nga mga terminals Action Fred, no? Ang basura ti of course Action Fred, ang iban nga panghakot na matinlo naman ng dalan, although may portion Action Fred sang Granada nga way nabisitahan sa IPM, no? Tiyan mo muna sa amon to sa Patria, hasta subong daw la mas la kabisita.
Ngan. Sabi ko gani siling ko ba, ang base ang Granada, naripatan sang IPM ang inyong ang konto sa may portion sang ila sining Mercado Action Fred, ang mga basura kay tungod man, ginadapta man sang mga ido, no? So, sa ato sining mga kauturan, Tis, good morning lang sa IPM. Basin bala, isa lang kabulan ang agi sang ila sining performance black siya na Fred kag umpisa naman sa pagpasaway. Man akong kaisa nga kung dayawon ta ang IPM, mayo man ang performance pero gagwa gid siya action na Fred kung kaisa agi lang. Pero lapit na naman lapit na mag-December. So, temprano pa, possible lang, maumpawan man sila kay lapit na December, singkano nga hindi na sila matagaan Pasko. Anyway, action na Fred, sa atin sininga mga kauturan, andalan sang Lacson, masyado katawhay, andalan sang Burgos, and andalan sang Aranet, ang nalabayan man sang patrol action Fred, masyado gid katawhay. Ginlabyan sa patrol, ang Burgos Public Market para temprano pa action na Fred para ma-checker taman ang pila ka mga presyo karon sa merkado, partikular ang bugas sa karon action na Fred. Una naman nakita ni Papang Nixon ang bugas action na Fred, ang pinaka presyo sa karon, ang pinaka nubo is 38 pesos, no? 38 pesos ang pinaka nubo nga presyo sa bugas, well-milled rice man ni siya na Fred. Pero medyo maluya klaseng bugas. Ang pinakamahal nga bugas action na Fred is 55 pesos. Special well-milled rice. So kung lang taon ta in general, ranges 40 or rather 38 pesos to 55 pesos. Kaya ang 38 diri action na Fred, regular well-milled rice may 39 pesos, may 41, 42, tubtub na sa 50 hasta 55 ka pesos ang kada kilo. Magadepende o galing sa klase sang bugas. Ang isda action na Fred nga nakadtuan man sa sang patrol, ang isda sa karon, ang kanturayan nila action na Fred is 160 pesos ang kada kilo. Available man ang maya-maya nga ang presyo sa karon is 200 pesos ang kada kilo, while ang karaho nagapabilin sa gihapon sa 150 pesos matag kilo, while ang barot action na Fred, yung barot niya saka panaog kung kaisa ang presyo. Ang barot sa karon is magadepende naman sa klase kag sizes, between 180 to 200 pesos ang kada kilo, while ang ilak 240 pesos ang kilo. Ang tilapia action na Fred to 160 pesos ang kilo, while ang kilawan nila action is 200 pesos. Ang pakan is 140 pesos ang kada kilo. Ang pasayan, of course, kaga-available. Ang pasayan is magadepende man sa sizes, 250 pesos ang kada kilo. Pero ang durdag ko na action Fred is 300 pesos kada kilo. So far, ang pila ka mga sitwasyon sa syudad sa Bacolod na lakip na day, ang presyo sa isda kag bugas sa merkado. Ang observation sa patrol ginadulong sa inyo sang Papang Nixon Tahom, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:15 na, madmad na, uy, Sabado, subong. O, panuinsan na kamo kung ano ang inyo pamahawon, karon nga aga, no? Ako niya,
sigurado na ako. KBL ang akon mino karon nga aga. May kadyos na ko to. Ang kadyos ko to labas siya. Hindi bala kay ang kadyos lang ginbulad. Kabudlay maghumok. Pero kung ang priska nga kadyos, hapos lang maghumok, may baboy naman to. Tiil baboy bala. May langka naman. Kulang lang batuan kag paitan. Porte ni karon pakaldo porsado karon nga aga nang gaaso-aso pa bala bawkan na mito. Pagkatapos may ensalada kang langka, sos kampyon nga pamahaw karon nga aga. Ang gaserve sa imo nga tampi lang tuwalya bago lang tapos paligo. Ba kampyon ang pamahaw. Sabado morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time last 4:16 na roll call kita. Si Alex Muntisa suki tanan no? Bisan paano adlaw-adlaw ari ni siya nagaupod sa aton. Si Milili Aluigo amuman no? Adlaw-adlaw ara siya. Hindi madula. Kay Elvira Hilogo morning watching now live. Elvira, good morning. Sige. Si Alex Muntisa. Good morning. Ay, mga kwa naman ho, mga politiko naman tamyaw ya. Kay Ronnie Gordon, good morning. Sige. Kay Chibitan, mayong aga lang, morning. Si Alex Muntisa, dire kay Star Mayo, pwede ni. With Doc Matt Mayo, sang Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky Di Alagdon, upod sa puwersa sa Aksyon Radio Bacolod. Sige. Kay Yukrim Mera Oliva. Inasiding ko lang ang inapadala nyo. O hindi ka mo magdala suli nga ngalan ha? Kaya hindi ko ginapagbasaon. Kanugon, kung ka panamyaw ka malang nahuya ka, magsulat sa ngalan mo. No? Sige Pamilya Abilio kuno sa Inayawan, Kawayan, good morning. Kay Ana Sinoro, may lang pag-monitor tagsagid kaaga, no? May lang pag-upod-upod sa ato na. Kay Roberto Canlas, morning lang, pirmi ko pamati sa ARB. God bless, tanan nga programa ninyo. Salamat gid, salamat man. Sige bawa. Perte. Kay Felix Magtulis Villatora, good morning. Si Star Mayo, ari na. Good afternoon, kay hapon dito sa ila. Sige. With love from USA, Minnesota State. Star Mayo, good morning. Kay Jocelyn Calaman, good morning man. May lang pag-monitor. Kay Richard Malayang, good morning. Monitor lang sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Jinky Di Alagdon, sige morning ko no, kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Uligo, Michael John Sison, kagtanan nga pamilya sa Don Salvador Benedicto sa Barangay Pandanon. Kay Roming Estrabon Hidalanga, good morning. Ara lang sa Barangay Talaban, Himamaylan City, naga-monitor karon nga kaagahon. Sige. Kay Judge Nap Diamante, good morning, gabugtaw na ni siya. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Reubin Tampos ang LTO, kamusta? Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan, si Toto Raul Alibo, gagaladlad ka na pamahaw mo nas dalom. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, gapangapin na ni siya. Kay classmate ko, Efren Pumpirada sa Merkado sang Sumag, good morning. Dira kay Marvin C., kay John Hidalgo sang Manapla, si Pare Erning Hurilla, gabugtaw na ni. Si Ihado ko Richard Binos, kag Tuto, nagaluto na ni. Sang ila sini, palamahawon, kag sumuman, minyo, karon nga aga. Si Nini Pato sa Murgos daw, wala ko kita. Sa mga grupo sang Kaisi, kamusta na kamo? Kay Nick Barca, kay Kano Rivera, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Munsing Syukon. Si Munsing galing ato na sa Amerika galing, no? Nagbalik to sa ka, mabalik man Disyembre guro. Kay Joel Perido, good morning. Kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, kay Jobert Carion, kay Mayor, kay Lorini Canson, dira kay Buni Advincula, kay Bibitan, ba dugay na wala kami magkinitanay,
kay Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap, good morning. Kay Mark Chua, kamusta? Medyo laka-laka ng atong pag-upod-upod kay kadelikado sang COVID. Hindi bala? Sige. Areglado kay Lito Sicondes Gamonitor sa Kingdom of Saudi Arabia. Sige. Kay Rex Lasarte Tipon, good morning kuno. Dira sa Enclaro sa Binalbagan. Good morning da. Sa taga Binalbagan. Mabalik ako pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Payhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Sabado subong, pero abierto ha, ang live
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Anano ang tikang sang panahon karon nga adlaw? Bauti habagat gyapon ha. Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag Bacolod City, maka-eksperyensya sang magalumon nga langit. May lapta-lapta nga pagtupa sa ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan ng huyop sang hangin, gikan na bagatnan nakatungdan, pakadto na bagatnan ang mabatyagan sa isla sa Negros kag ang baybayon, mangin kasarangan ang pagbalod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. O ano pang ginahulat nyo? Bangon-bangon ron, arangkada kita karon nga aga sa pila naton ka mga impormasyon kay Utay Benedicto o tamyayo Kapitan Sergio Libre kag kay pare Cyrus Dibuyan kag Joseph Kalingkag sang Manlukahok si Palay. Kay Rostom de Palubos Sr., good morning. Gamonitor siya sa pahanukoy guwing sa Himamaylan ba? Mapahimamaylan siya aga pa. Kay Ters Vergara Sanso, good morning man. Upod-upod lang sa ato na. Tagsagid kaaga. Kay Star Mayo, morning. Sige. Kay Sinaida Anisito, payong aga ko no nagapamati sa Barangay Singkang Airport. Taga Singkang Airport na, good morning lang. Kay Tanagan Magsulita, good morning. Sa Bangga Tumaro, sa Manugkaon Talaba. Manugkaon Talaba. Kay Jumar Herrera, good morning man. Kay Elisa Iligan, morning. Monitor kami di sa La Carlota. Taga La Carlota da, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27. Mabalik ako pagkatapos ni. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pag
pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Ba, congratulations gid sa aton sini pasada pa premyo panalo kahapon. Magabaton tag 500 si Ray Michael Tizor sang barangay Singkang Airport Bacolod. Kag subong kay Juban Gispinye sang barangay Handumanan. Congrats gid. Sige, padayon lang monitor. Mga di pasayro taxi kag iban pa 500 nagahulat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. O sige, kay Rot Antiquinia, good morning ba si Di Anton Diaz, morning sa Patria Village. Wala ko numakot ng basura. Kay Jonel Cartel Biliote, good morning lang. Baho na ko nung Patria, siling ni Di Anton Diaz. Kamusta ang COVID? Naglabot na sa 106,713 ang kasos ang COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan naman sang 840. Nadugangan ang probinsya sang Iloilo sang 318. Ginsundan Iloilo City, 173. Sumunod ang Bacolod City, 98. Ginsundan sang Negros Occidental, 78. Aklan, 65. Capiz, 62. Guimaras, 27. Kag Antique, 19. Samtang 649 ang recovery nga nagdala sa kabilugan nga 91,842 kag 23 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 2,514. Ang Western Visayas may 12,333 kaaktibo nga kaso sang kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37. Ang mga doktor ga pangayo time out kaya daw hindi na kuno magwanta ang kakapoy stress kag iban pa. Bawo kung magpahuway ang mga doktor kag nurses, may ara pangadaan protesta, disgrasya gid ang aton mga kauturan. Amo na nga ang ila sini nga mga dapat batunon, wala mabaton, amo na kung nga agapudag-pudag sila. Bilyon ang ginpain, wala malaputan niya ang mga health worker ka mga frontliner, daw ka imposible. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Kay Robel Bayuna Nunez, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid, kakaagahon. Ang nagakatabo subong sa aton pungsod, personal nga atakihay halin sa presidente pakadto panaog sa Senado kag iban pa nga ahensya sang gobyerno. Doon nahimo kutaw-kutaw ang aton pungsod Pilipinas, nagpersonalay na ang atakihay. Dapat sabtanay isyo subong ya personal na. Mga penguin ang tsura, mga tambok, pati piluka. Ay, ano natabo sa aton? Daw hindi amuaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Kay Marilyn Dilar Olvido Sikihor, morning lang. Tamyaw ya ang bata ya sa iya sini birthday subong. Birthday sa bata ya, wala yang gidbutang ang ngalan. Marilyn, sino ngalan sa bata mo nga nagahiwat sa iya kadlawan? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Ang grupo sa mga doktor nagakabalaka na sang malala pagasitwasyon sang pandemya. Dawla ni unta taw. Gapangabuhi na kita upod sa kagaw. So ngaton bahimo mintas tanto ngara pang kagaw, medyo hindi kita
magbulag sa proteksyon. Kabudlay mo, gasiling sila nga bisan bakunado ka na, madutlan ka kihapon. Ito hindi giman tama ka delikado, kag seryoso, pero may tsansa ya nga bisan fully vaccinated ka na, madutlan ka gihapon sang kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Kay Angela Gayundato Castillo, good morning. Kay P. Domingo Kono, Glinda Reyes, Sambanga, Totong, Barangay Pilisa. Okay na? Relax ka mo na makadali Kay ma-relax man ako dire. Upod sa aton paid program. Pero pagkatapos ini, sigurado balikan ko kamo. Stand by. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bapos sa mag-fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamog ko dito. At that time,
no, Chilipo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagkatapos isa nagtabot dito. No? So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalasang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati, ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagando, no? Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sa aksyon kag
pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsiling ka nga Jack Balaan tirador, aral sila sa palibot naton. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapagita ko ng tambiulo sa inyo kaya ginapot ko o tuwin preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durong gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Action Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Action Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Action Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Action Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Action Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ng Action Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year: Action Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Action Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Action Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve
the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkinalaman ang Aksyon Radyo Bacolod, bangod sang kontribusyon. Philippine Standard Time, las 4:55 na. Balik kita sa aton obligasyon, karon nga kaagahon. Anano ang dalagko nga mga balita? Bao, si Senador Manny Pacquiao, ang boksidor, suno sa report may balana ang aya kapalaran karon nga bulan. Taon ta, kung sa bagay, inahulat naman ang bulan sa Oktubre, dali na malang, pagkatapos mapile na ini sila sa ila Certificate of Candidacy. Balbal ni Presidente Rodrigo Duterte kay Senador Richard Gordon, daw wala lang siling ni Richard Gordon, style na ni Presidente Rodrigo Duterte para makalikaw sa iskandalo. Kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 kay Jinky de Alagdon, tamyaw kuno kay Kirina Villaflor, Aldrich John Apel, Mamalulit de Alagdon, Papadyo kuno kay Florence Balyurka, Repuela, Cagros Villaluna, abya dira sa sa Arizona, USA. Salamat gid. Kay Rimar Hicano Haliasgo, good morning. Monitor lang sa Lupa, Barangay Sagang, La Castiliana. Kay Angela Gayundato Castillo, tamyaw ko bata ko sa Libanon, si Maricon Castillo. Kay Milagros Morales, nagamonitor sa may Barangay Maaw. Kay Teresa Luxin, gamonitor sa Salwa, Kuwait. Taga Kuwait na, kamusta? Kay Evelyn ni Pamusino. Sige, nagamonitor man. Kay Rex Abener, good morning si Action Rex Kantong ko, naga-monitor sa Barangay Mambulak, Silay City. Kay Jose Vicente Estimar, mayong aga man. Kay Milben Solidarios Abdo, happy morning, naga-monitor live sa Malingin, Siyudad Sang Bago. Kay Lily King, good morning. Kay Rochelle Fulgencio Susana, morning man, diri sa Barangay Malingin, Bago City, sa pamilya Susana, kuno good morning. Kay Darren Hinson, morning, nagamonitor siya sa Kwartero, Capiz. Taga Capiz na, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022.
Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, battle royale. Definitely super battle royale. Palayo mo man to? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, battle royale. Definitely super battle royale. Palayo mo man to? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year,
si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Oy, ang modernang baksin, pwede na sa kabataan. Kay plano sila. Tanan-tanan na lang. Alin sa bata, pakadto sa tigulang, pabakunahan. Para blang suso, kung makalikaw mo lang kita sa kagaw nga hindi. Galing kabudlay gino. Do ginahulid ka ng kagaw subong akalain puerteho. Kay Nining Lisa Pedero, good morning. Si Neil Brian Baloes, good morning kuno. Kay Kagawad Orlando Baloes, dira sa Barangay Gintubhan, Santander, Isabela. Nagamonitor live, Purok 4, Ubay, Barangay Agisan. Kay Martin Aliling, good morning man. Kay Jorge Maranyonda, good morning. May lang nga pag-upod sa ato na. Mabalik ako pagkatapos ini. Aksyon Radio! Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon
sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong nagkahintangan Responsable na pagbalita Dahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dayak at palangga Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 5:12 na. Timing na ni kapi-kapi, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:13 na. Aber, patay nga na sa Ponce sa Kabich sa Barangay Punta Taytay, wala sang foul play, suno sa hipe sang Police Station 9. Police Balita. Detalyo po gi Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Wala na sang plano pa ang pamilyang kaipotopsi ang bangkay ni Ayan Iscaro, 39 anyos soltero sa Purok, Masinulundon, Barangay Punta Taytay, Siyudad sa Bacolod. Ini matapos kasapuan kahapon, Action Fred, ang nagahapa nga lawas ni Ayan Iscaro nga may nagagwa pa nga dugo si nga baba nga sang ulihin na diskobrihan nga nagasupre ni sa balatian nga tuberculosis nga posible ginatake dira mismo sa Alcala Beach Resort, Barangay Punta Taytay, Siyudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Major
Richie Goe, hepe sa Police Station number 9, kumbinsido Action Fred ang pamilya nga wala sang foul play kag balatian ang gingkamatyan sang biktima. Sa initial kang investigation, naka-receive kita telephone call sa Alcala Management Beach Resort. Allegedly nga may nakahapa to mga tao nga wala nagagiho. Apan sa pagpangusisa to sa naton duty investigator nga si Sergeant Raymond Anico, dito na ibaluan nga may mga pila ka tao to kagapaligo sa baybay nga may nakakita nga galakapin siya bilang nila hubog kay gulpi lang natumba. So sa pagmusisa to wala man nakita nga mga pila sa lawas niya kundi dugo lang ginhalin sa bibig niya kag ang iban nga nagwa tulong niya. So may upod to nga rescue team yung palantaw gading bilog to nga lawas, so wala man na mga lagod, wala man agi ka buno. Basta mo lang to may dugo lang agad sa bibig. Sang pagpatawag sa iya ginikanan, dito ta na ibaluan nga may existing ni siya galing nga balatian mga sakit sa TV. So itong mga paso ni Sir nga ginbuno, hindi ito yung matuod? Hindi matuod. Wala siya pilas no sa bilog ng lawas. Din check to. Ang iya amay na si Jose Caro, wala man siya pagpati nga may lain na tabo sa bata niya. So wala na din patawagan soko. Ang matagitawagan na lang punerarya. Wala na ang pamilya mag-request for autopsy. Action Fred, si Police Major Richie Gohe, hepe sa Police Station number 9, sa interview sa Aksyon Radio. Inig report, ginadulong si Sakalo. City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Pwerte kadasig, no? Sa inuras, pugday lang ang numero sa aton sini orasan. Muning da. Kay Cyril Limbo Tupas, kay Rimar Biranyo Lingoste, nagamonitor siya sa Barangay Hagimit La Carlota, kay Crisilda Balindes Iman, good morning man. Sige, kay Erwin Dicatoria Gonzales, morning monitor lang sa Maaw, kay Atia Kim Iriman, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Payhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020
sa KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kung may kapan nga bukol sa lawas, recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw 12-28 una nga bula 12 kag 28, second draw 28-23 ikadua nga bula 28 kag 23, ikatatlo nga bula 6-30, ikatatlo nga bula resulta 6 kag 30. Aber rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita jackpot 16 milyones 479,554. Resulta in any order 28, 23, 34, 16, 6, 1. Resulta sang 645 28, 23, 34, 16 6 kag 1. Sa ilo kita, 658 ang jackpot, 88 milyones 599,433. Ari ang resulta in any order. 58, 55, 23, 22, 57, 44. Resulta sang 658, 58, 55, 23, 22, 57 kag 44. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:22 na. Kay Diloterio Acosta Gary, good morning sa tanan nga monitor kuno sa Payaw, Binalbagan. Labi na kay Nanay Nita niya kag Tata Hisos. Kay Edmar Santa Cruz Talio, good morning man. May lang nga pag-monitor. Ga-monitor sa Victorias. Kay Hasmen Roldan Rabilio, good morning man. Si Milili Uligo, ari siya. Sumulod. Kay Renato Tanuan, good morning, watching from Isabela, Negros Occidental. Sige, ano ni? Brown out kuno alihis. Ba, las 2:54 hasta las 5:15 nagsiga. hindi na katingalahan niya ang siniko. Kay Imbong Jocampo, good morning, gamunito sa Maaw. Kay Andrino Comida Botanas, gamonitor sa Gym Taxi. Taga Gym Taxi da, good morning lang. May lang nga pagbiyahe, no? Si Andrino Comida Botadas. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:24, may pamangkot lang ko sa inyo. May asma bala kamo, wala untat nga pag-ubo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:25 na. Kay Art Tandoy da, good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Diri kita, mga balita naton sa City Hall. Upod kay Aksyon Art Tayupon. Aksyon Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Dismayado si Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. ang utsarangin panindugan ni Mayor Bing Diaz sa isyo sang kapin 60 ka mga empleyado sa Basiwa ganawanan sang trabaho. Sunod kay Gamboa, dako nga bulig para sa kausa sang Basiwa Employees Union ang sarang mahimo kuntani sang alkalde bangod siya man ang nag-appoint o kung nagpapungko sa pwesto sa tanan nga mga miyembro sang board. Dugang pa ni Gamboa, ang luyag matapos ang alkalde nga pagulat sa proseso nga karon ginahimo sang board ang mga resulta lamang sang dugang nga pag-antos sa apektado nga mga empleyado. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Art Tayupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Kay Art Tandoyda, good morning. Kay Chupilo Espanola Jr., good morning. No? Kay Chupilo, nagatamyaw siya, happy birthday ko no. Kay Nanay Saling Hostia, sang Tagda Sunto Hinigaran, naga-monitor gid always. Kay Florencia Villacampa, good morning man. Naga-monitor sa La Union. Taga La Union da, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 ka tuig. Padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 ka tuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 ka dekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po,
naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat ng mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Radio Philippine Standard Time, las 5:38. This time check is brought to you by Standby, mabalik ako pagkatapos ini. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita, tatlo nagapabulang na dakpan, isa nakuhaan armas sa Banwasang Calatrava. Si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian, please go ahead. May ngagaksyon na Fred dakop ining tatlo ka persona sa akto nga nagapatigayon sang illegal nga sugal. Diraya sa may sitio Pison, Barangay Minauto, Calatrava, Negros Occidental. Ang ini mga suspitsado ginkilala nga Sanday Sherman Gambito, 38 anyos, may asawa, nagapuyo sa nasambit man nga lugar. Arnel Mahinay, 47 anyos, may asawa, nagapuyo naman sa Barangay Suba, Calatrava. Kag Rodolfo Ramas, 37 anyos, may asawa, nagapuyo naman sa Makiling, Syudad sang Sagay. Sa pagpanguna ni Police Lieutenant Glenn Portunes, OIC Action na Fred sang Calatrava PNP, tigayon nga nakuha sa poder sini mga suspitsado ang duha ka patay nga inugbulang nga manok, mga bulang subong man kantidad nga 1,001, sulod sang manok nga 7 ka bilog Action Fred plus ang isa ka unit sang Arms Corps 45 caliber pistol, may magazine ini kag puno sang bala Action Fred nga ginapanag-iyahan ni Sherman Gambito.
Ini nasabit nga mga suspitsado karon yara na nahunong sa Calatrava, PNP. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Kay Manjo Arnihoda, good morning. Kay Elizabeth Malaka Gamala, Elizabeth, good morning. Kay Maria Corazon Gumban, sang Bago City. Kay Nuna Agravante. Kay Angel Recoperto, morning ko na. Nagamonitor sa Woodside, Alihes. Gamonitor sa Aksyon Radio. Tamyaw ya lang, iya Iloy, Hidi, kag iya Utod, Risa Zamora Recoperto, sa Sacramento, California. Sige, taga California da, good morning lang. May lang nga pagmonitor. Kay Marlo Garcia, dira sa pamilya kuno amit sa Don Salvador Benedicto, labi na kay Kado sa barangay Igmayaan. Kay Rebecca Medalya, good morning man. Tamyaw iya po si Gian Paulo, happy birthday ka na pulo nga pagkasaulog, na pulo ka tuig na nga nagasaulog siya kadlawan karon nga adlaw. Gian Paulo, happy birthday. Kay Huma Lumina, kay Idilaos kag sinanay Sabil ga monitor sa Victorias. Mabalik ako pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kalintangan. Responsable
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Radio Philippine Standard Time, las 5:51. This time check is brought to you by Evergreen Herbal Capsule. Philippine Standard Time, las 5:52. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, voluntaryo nga nagsungka kagabi sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 7. Ining mag-utod sa barangay Mansilingan. Ini sila ang kilala kay Jomar Alimonia. 21 anyos kagamanghod sini, minor, 16 anyos kang soltero, lunsay nagapuyo sa Purok Leonville, Barangay Mansilingan, diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Captain Elmer Bonilla, ining mag-utod, voluntaryo nga nag-surrender mismo sa mga kapulisan matapos na ibaluan. May standing warrant of arrest sa kasong robbery o kung pagpangawat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Nadula ang report ni Aksyon Alvin. Happy birthday lang kay Mrs. Angelipe Humilia Maha sang Ibi Magaluna. Kay Los Biminda Bonhibod, good morning mana. Pakitamyaw la kuno sa Dimaala family sa barangay Bata, Inima family. Dira kay Cyril Limbo Tupas, good morning man. Kay Ray Barayugada sang Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Ari na siya? Aksyon Alben, come again. Ginkalipay mismo ni Captain Bonilla ining mag-utod. In fact, pasalamatan kit Bonilla ining mag-utod Action Fred matapos voluntaryo mismo nga nagpalapit sa mga otoridad kag nag-surrender. Actually, may warrant of arrest ning mag-utod nga gin-issue mismo ni Judge Su Lin Leo Hulingan, ang presiding judge ng RTC Branch 53 nga napitsahan August 23 of 2021. 72,000 kapesos ang piyansa kada isa para sa ila sining temporaryong kahilwayan. Karon ini magutod ang nahunong karon sa custodial facility sa police station number 7. Reports and Patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Kay Diding Alohamiento da good morning. Kay Raquel Di Maala. Kay John Acosta, good morning. Kay Christ Keripol Javier Tanatan, good morning man. Gamonitor lang sa San Enrique. Sige, mabalik kami pagkatapos ini.
Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Norden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Norden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga, Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Award. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais. Belated happy birthday lang kay Miss Aileen Dairo sang Barangay 4. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso.
Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.